Sa aton nga linya si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles mag-aksyon ang spokesperson sang PROSIC. Sir, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. Action Brian Morden. Action Brian, good morning. Good morning si mga tagpalamati si mga tamalan. Kahapon ang nagligad-gadlaw medyo nakibot man ang Bacolod nun sining isa ka miyembro sang PNP Bacolod City Police Office nga dakpan ang nagdakop siya ay Meg pala. Amo ning nagamonitor daw amo ni siyang former nga anti-task force ano tawag sining sir no amo ni sila nagamonitor gid sa mga kapolisan nga naghihimo sang hindi amo abi. Sir, sa amo sining kaso ni Police Staff Sergeant Katoliko, anong pwede matabo sa iya si sir? Considering kung example nadakpan siya during entrapment operation, of course may violation na siya no. Illegal possession of firearms and posibleng nga magapakatubang siya sa criminal case. It's because nga nagbaligya siya sa hindi lisensyadong armas. Okay. Sir, kon criminal case kag administratibo, diri kada sa administratibo, anong posible gid nga matabo sa iya, sir? Labi na gid sa profession niya. Sa kaso administratibo no, posible man nga pasakaan siya. No, it's because nga sa iyang ginhimo and hindi na kita sure no sa magiging penalidad niya in case no nga ma-prove ma-prove na truly maging commit siya nga isa ka krimen no and nagadepende na no sa mga ebidensya nga ipresentar and depende man na sa counter no sa subject police officer na maipresentar man niya ang ebidensya niya para proteksyonan ng iya kaugalingon. Pero sir, dira sa Pro 6 diri sa aton may mga case na gidman nga kaangay si ni Sir Abe no nga baligya sang illegal nga armas lutang si police and then kakasa serbisyo. May mga hitabo na bala sir? So far daw first time nato nini no napatian nga may isa ka police officer nga nadakpan sa entrapment operation no kung sa diin na nagbaligya sang hindi lisensyadong armas and previously syempre may mga policeman kita nga nakasuhan pero other cases naman pero yun nga as always na reminder naton sa ating mga kapulisan na hindi mag-involved sa kung ano nga illegal activities no always man naton ginahambal sa ila gina-remind sa aton nga chief PNP sa aton nga regional director and during my interviews na ang PNP leadership wala gid nagatolerate sang any wrongdoing involvement sa aton mga kapulisan sa mga illegal activities so ini isa ka example no nga wala nagapabaya ang PNP para limpyuhan ang iyang hanay sa mga individual nga naga-involved sa illegal activities. Sir, if you don't mind sir, ining si Police Staff Sergeant Gulmatico, familiar man sa imo sir ang name niya because according to Police Colonel Joseph Martyr ang BCPO chief diri director before daw na-relieve man ni siya sa Bacolod kay gina-assign dira sa RP How. Sa posible may na-commit man nga lubag sa kasuguan sa PNP? So far, hindi kita ko familiar ni sa iya, no? First time ko ini na patian ang iyang pangalan. Okay. Sa criminal case naman, sir, anong amuto ang sa Comelec gun ban? Daw mo na, sir, ang case nga tubangon niya. Depende na, no? Kung hindi lisensyado ang armas, syempre, violation of 10591. And considering during this period is a Comelec gun ban, so na siya, ma-relate man na siya sa sa ginimplementar nato niya Comelec gun ban during this election period. Kuan kami bla sir nagahuna-huna man kami bala nga ang PNP subong do hindi nagin man matawag naton nga ang sweldo abi medyo kuan gid okay gid sa ila. Pero may mga pulis pa sir nga kaangay si sir no. sa inyo pananaw dabi sir anong nagkulang sa PNP para sa ila sir man? Duway nagin man na. Amo na gani na action Brian na ginaremind nato mga kapulisan nga marahambal mo pagapot sa salary tama naman ka sufficient no ang salary sa aton nga mga PNP personnel it's a matter of financial management and wala man nagakulang ang PNP organization sa pag-remind sa aton nga mga personnel pag-abot sa financial management kaya
kung hindi ka kabalo sa imong financial management, biskan ano pa kadako sa imong kita, no? And kung may ara ka involvement sa mga illegal activities, so possibly isa ina sa mga factors nga magahimo sila sa kung ano pang hindi maayo, no, o kung isa ka krimen. And of course, dapat palagahan man nila, no, ang ilang serbisyo o kung trabaho, no. Kaya kung ikaw may pagpalaga sa imong trabaho, no, imo ina gampanan sang maayos and sundon mo ang mga pulisiya nga ginapatuman sa PNP organization. Pag-intindi ko si pulis, way man niya dumilian nga mag-sideline kung gusto niya magdegosyo basta legal, yes sir, nyo anytime basta sa mga off-duty lang nila. Sir, ano? Correct, Action Brian, no? I agree gid sa imo nga wala man kita ya dumilian sa PNP organization nga mag-involve sa legal, no, pagnegosyo. And of course, dapat hindi lang maapektuhan ang imong trabaho or ang imong duty, no. Pwede mo na i-perform during your off-duty. Yes, amo bala ng aton kay damo man ta kilala gani pulis nga kon off-duty biyahe iya ka sa lakyan. Sir, grabe nga mga personalidad din sa biyahe sa lakyan. Ang iba nagdolo nagisyo ka isda gani mo. Pero legal, way kay gidya kontra chimpo bla sir, no? Anytime. Correct in action, Brian, no? Kay kung legal ang imong ginahimo, no? Biskan nagatalikod ka, biskan wala ka sang sukpit nga armas kung ikaw pulis, wala ka dapat kadlo ka, no? Kung wala ka dapat kakulbaan, no? Pero yun nga, kung nagahimo ikaw siyang illegal, ang ina-mention natin permi, there's no forever, no? Sa mga illegal activities. Makalusot ka sa una, ikadua, ikatatlo nga beses, pero possibly sa ikatatlo, ikaapat, ikaw ang madakpan. Amo na ning pamatuod, sir, nga mismo ang PNP organization, why gidya nagatolerate sa hindi maayo nga mga bagay kaangay sa tabo kay Gulmatico. Correct, Katoliko, sir. Ginambal always ang aton nga Chief PNP, Police General Jonado P. Carlos, and pina-reiterate man sa aton nga Regional Director, Police Brigadier General Tin E. Dongbo, nga dapat hindi ma-involved sa kung anong illegal activities like isabong, illegal gambling, illegal drugs, and other forms of illegal activities ng aton mga kapulisan. Sir, singit ko lang gamaya, 5 days more to go or 6 days na lang, eleksyon na gid man sa Pilipinas, kag damo na gusto nga matabo ng eleksyon. So far in place sa tanan, sir, ang aton nga kapulisan sa bugos nga panay. So far, Action Brian, no, sa bilog nga Western Visayas, ready na ang aton mga kapulisan, no. Naghulat sila kita sa tiyempo nga deploy na sila sa mga kaprobinsyanan or sa mga specific areas of assignment nila. Sa mga probinsya nga nagakinahanglan sa additional personnel for augmentation, na-identify na naton kung pila numero sa ang PNP personnel ang ila kinahanglan, and nakita man naton kung di naton pagkakuwaon ng mga personnel nga ipadala naton sa sinang mga lugar. I'm stand corrected, gali Panay, Western Visayas, Negros kag Panay. Sige, good luck sa aton, sir. Sining palabuton man nga election sa kabay pa nga mangin matawhay ini, sir. Salamat sa mga serbisyo. Good morning. God bless aton, sir. Salamat, Action Brian, and God bless. Action Hotline.